sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes Pizza 17 na bulan sa Agosto tuig 2021. Happy anniversary! Ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio. Action Radio. Pila sang aton sini nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, duha ka nagaedad 104 anyos nga lula, pila katigula nga nagpabakuna kontra COVID-19 sa Kabankalan. 13 ka pamilya nga naapektuhan sang sunog sa barangay Alihes temporaryo nagatiner sa ilang mga himata. 34 anyos nga lalaki ginserbihan sang mandyamento de aresto kag nakuhaan 17,000 nga balor sang ginasospitsuhan nga syabo sa siyudad sang Escalante. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Mailang daw maayong kapalaran sang Pinoy, walas nang narikod nga patay sa pag-igo sa babaskog nga linog, 7.2 in magnitude sa Haiti nga nagresulta sa kamatayon sa masubra 1,200 ka mga tao. Suno kay Assistant Secretary Eduardo Miñez sa Department of Foreign Affairs of Public and Cultural Diplomacy, nagapadayon sa karon ang ila monitoring sa mga Pinoy sa among lugar. Base sa record sa gobyerno, ginabanta may 470 ka mga Pinoy ang yara sa Haiti. Tinalikdan nga Sabado sa nag-igo ang mabaskog nga linog, 7.2 in magnitude kag 1,297 ka mga tao ang napatay. Masubra 27,000 ka mga building ang nagkalatibag kag naapektuhan, samtang 5,700 ka mga tao ang nasamaran. Karon padayon pa nga ginaosisa kon bala may dugang pa nga mga nagkalasamaran kag dugang pa nga nadisgrasya sa mabaskog nga linog. Ipangamuyo talaga nga wala sang Pinoy nga nadalasa sa among kabaskogon sang linog sa among lugar. Portino, wala mapatay sa COVID-19 Delta kag iban pa, pero sa linog madamo ginatos ang mga nagkalamatay. Amo na sang kalamidad nga nagabalbal sumong sa bilog nga kalibutan. Dawla kakadtuan, may linog, may baha, may bagyo, nga ngurob ang bulkan, may kagaw, wala kadto. Hindi na maintindihan ang kalibutan sumong, puno na sang kalamidad, puno na sang pamalatian. Kinahanglan nga ang aton mga kauturan bisan hindi man adlaw-adlaw panalagsa, hindi man kita magkalipat. Tulotangla man dito sa ibabaw, basi pamalang, no? Kulang kita sa tawag pagpangamuyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Pizza 17, anibersaryo sang Aksyon Radio. Kung tani, kung wala sang pandemic ba, tani may mga kahiwatan kita, may ara kita tani pagpanagtag, libre nga bulong, konsultasyon, pero hindi pwede. Bangod kay may social distancing kag may pandemya. So ang Aksyon Radio Bacolod, magahiwat lang sang simple kayo nga kahiwatan sa ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Sa aton mga kaupdanan sa bilog nga miyembro sang Aksyon Radio, happy anniversary.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06 pasiplatan tang patrol sa sini nga mga tinion. Nagalagulad na sila sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Sigurado ang aton patrol nagapanilag na kag magadulong na sa nagkalain-lain nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado? Kamusta na? Sige papanghakot sang IPM, alas 10 ang gabi sila nagasugod, tub-tub kagahon. Kabay pa nga tinlo na ang aton dalanon. Okay na? Ang aton patrol? Sige. Ang patrol ta, guwapa, pakuan, basta Martes. Ginaman subong ni Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Good morning and happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Padayon Aksyon Radio. Kamanda na yung kaya kong kanta. Amo, Si Aksyon Fred na nang sunod niya makanta sa subpon sina. Pero kabalo ko Aksyon Fred, 52 katuig sa Aksyon Radio Bacolod. 50 ara kagida mo. din, Sa 50 ara kagida. pakot. Ate, ambal ko gid. Nakulangan ng duwa, nagkabos-kabos ng daman. Pero sa dira, sa ambal ko sa inyo nga 50, balaan nyo na kung pilang edad din Aksyon Fred. Ay, kalay! Bailang edad, numero mo lang na. Yes, good Aksyon Fred. Pero anyway, sa Aksyon Fred, diri sa palibot ng syudad ng Bacolod, of course, subungag kagahon. 7 minutos ang nakaligad matapos ang curfew. Pero na-notice na ng Aksyon Fred, hindi gid man sila stricto bala sa tugtog alas 4 kay may iban sa aton sila mga ka-aksyon nga alas 3 nadya pa lang gadungan man bugtaw sa aton nagabantay na kay para pag alas 4 kung may maglabay na nga di pasaherong sasakyan o kung ano man pwede nga transportation nga ila sini masakyan nagasakay na kay temprano pag ang mga taga Libertad, ang iba na Aksyon Fred kagaho, na tungang gapiara. Sila mo kaya mo ng oras na magsakanay sa mga utan, dira, sa mga prutas, fresh na mga utan kag prutas, hagin may abi sa Oriental, especially sa Canlaon, kag kung sa diin pagidira na nag-supply sa ila. Pero tiyan mo malang na Aksyon Fred, wala man sang mo sila sang bar nga katuan, wala man Aksyon Fred sang mga balay ilindan nga katuan or lalalagawan, dira nga do makaduluda man bala kag hindi man makonsider sa atin sa mga kapulisan. Pero kung amo na gani ng mga negosyo, makonsider sa atin sa mga kapulisan na kung outside curfew na sila. Pero na-notice naman Aksyon Fred sa bayan sang Libertad Public Market, amo ni oras kadamo gid sang tawo naga-face mask man po ang face shield, may dalaman to nga face shield pero gina-headband. Pero do makadaan ka wala magtanaw, di mo magtanaw ka Aksyon Fred. Do balik sa normal amo na ang sitwasyon kay Dawla lang balatian, no? Aksyon Fred? Dawla lang balatian, dawla lang kagaw. Correct, Aksyon Fred. Kaya mo lang ang kululbaan. Kaya winner naman no, ang Region 6, especially ang Valladolid. Kaya ang una yan na kaso sang Lambda variant sa Pilipinas. Sa dulid pa Aksyon Fred na kinsa. Kaya makita naman ano naman isang DOH 6 na ano naman ito balantaya naman yung Negros Occidental kaya ang syudad sang Bacolod kaya wala labutaan nadugagan pag idaan Aksyon Fred sang Delta variant man no buha nga taga Barangay Mansilingan ang ano ni Aksyon Fred ang nalapna ni 63 years old na babae kay Hermelinda Holmes kag 3 katuig na lalaki ang mugin ang pinakasakit ng Fred. Sa puro kabugwasan, Barangay Mansilingan, bali, duha ni sila Aksyon Fred, mga nagpositibo sa Delta variant, lunsay mga close contact, ini sila Aksyon Fred. Kag nakibot man kita, ang madumduman mo may una, matoligan nga kaso, Aksyon Fred mo, itong 71 years old, bala taga Barangay Banago. Pag-swab si Aksyon Fred, abaw nagpositibo limot sa COVID-19. Dahil kita understandable, kaya ang hambal ba sa mga health expert, i-share talaga siya. Based na sa mga doktor ha, kung nagpositibo na ikaw sa COVID-19, pag magpa-swab ikaw, dako ganyan chances na mag-positive ka sa gihapon. Kay man,
ang mga dead cells sang virus action Fred ara pa na sa lawas mo. Di ma-detect na sa gihapon sa RT-PCR test pero hindi na ikaw makalalaton. Pero hindi kita magsalig dira tungod nga may mga variant daan. Kompleto na action Fred ang Bacolod, may Alpha, may Beta, may Theta on P3 variant, may Delta variant, 4 na, kag may Lambda variant pagidya, pero ya sa dulid to ya action Fred. That's why yati hindi pa ni eye-opener ayhan sa aton sini mga ka-action nga nagapalipat-lipat sa Japon sa minimum health and safety protocol nga naghambal nga wala man na Japon. Kag sa mga gapangakig bala, kag mga wala naka-insende, hambal sila nga July 16 kag July 19 pagaling swab na abag ulang nga nabalaan nga Delta variant. Tagaliang kay man gusto nila nga i-lockdown man ang Bacolod kay para may ayuda man. Mga muna action Fred, yung mga thinking ng tao. Galing kay mga ka-action, isa lang ang Philippine Genome Center sa bugos nga Pilipinas. Nabasahan natin, maka-process lang sila specimens, 750 to 850 specimens a day. Sila lang sa bilog na Pilipinas. Natural, niya madugay ang pagwa man siyang resulta. Ang importante, Actually, din, action Fred. Pili ka sang ayuda o kung kabuhi mo. Kabuhi ko mo lang action Fred. Ang ayuda, kwarta, makita mo lang ngayon mo maghima ka. Itagaan ka 1,000, 2,000. Hindi ka lambot na 2 semana. Gani. Correct, action Fred. Pero kung maayong lawas mo yan, makapangita kayo pamagi mo. Parehas nila sa mga ka-action at action Fred nga na laid off or nadaraan ng trabaho. Tungod sa skills nila, sa ka-creative nila, kag sa action Fred, sa drive nila, nga dapat itong akaw nila pamilya ko 3 times a day, mangita ko ubra. Hindi ko magsalig sa ayuda sa gobyerno, kag magreklamo, nga itom ang bugat, expire ang delata, expire ang noodles, dila, may panghatag. Oo. Kaya hindi na action Fred. Actually, din, gapati ko ya, nga wala gutom, kag wala sang ginagutom sa tao nga mapisan. Correct. Ang mga action Fred. Pero panamdumo nyo lang ha, ang kapisan may limitasyon man. Basta nga ba sila, ang balak ng Fred, kung pisan, pisan ko yung mag-akyat bahay. Pisan ko yung mag-hold-up. Okay man na, namin nga kapisan, galing kumadakpang gati suri eh. Nan, amo na dapat paminsaron sa aton tiniwang action nga nare-indra sa illegal nga buluhaton, especially sa illegal na droga. Kabalo na gina sila nga padayon ang operasyon sa aton silang kapulisan, sa kumadakpan daw mumoy, kag magpakitluoy nga, sir, mabakal na kumbala sa gatang sa bata ko. Amo na yung motor. Man, amo na budlay na action, pero hindi ko mo naman luoy, kaya mabalaan pa dayon, mapag medical exam, bang, hindi lang puncture, user pa. Paano nabik-dekar? Nadunduman man na action Fred. Ito na nakapad pala nagligad. Nga may note siya nga sorry kay nangawak ko. Araya mga kapit sa patalim na yung action Fred. Yung mga gawi bala. Kasi nagsindente grabe, gig apektado ng ekonomiya sa buong action Fred. Doon na nag-lose hope na san opay ni matapos. Nagapangakay na, nag-akoy nila mga bata. Kusan o pa ini matapos ang COVID-19 pero wala ni katapusan. Kung may mga ara yapon sa mga nagapasaway kay nagapamintaha bala sa sitwasyon, hindi man lang sa komunidad action Fred, hindi man lang sa citizen. Hindi ta manigar nga may ara gihagapon opisyal sa gobyerno konektado sa kundiin manda nga may interest gid bala na dako sa publiko. That's why nga ila kaugalingon ginauna nila kahit man nakaon kag na mata kwarta. Pero hindi na dapat. Hindi na kay interest na sang tawag sa Fred. Pero makanay ka na yung ating sinipanahon. Expect action Fred nga may ara gyapon sa mga pagulan-ulan, pagtagi sa init. Pero importante, nagasaka na daang 25 ka lechon sa sunod. Ay, sige tayo dos, kitigali ka lechon. Masaka dira sa estasyon. Tag-isa-isa kita, kayo nila pwede ka party. Tag-isa-isa. Sa isa-isa na lang pagpuli sa eleksyon. Salamat din sa mga nagpamati sa Action Radio sa pag-upod sa aton sinimag action for the past 52 years. Tote, padayon kita sa aton pagpangalagad kag sa aton sinipagpulang serbisyo. Happy anniversary! Action Radio Bacolod. Para naman sa complete management
Sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kadadlaw. Kaya DTX 500 ang may detoxifying compounds na negatiblo sa atong dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants pag-training sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa helping ang liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-DTX 500 capsule sa kadadlaw. Mas namin yung updan sa pag-inom ng Mighty C, ang alkaline ng vitamin C, nag-edukar, nag-kabalan. Report, halin sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, madmadron, 17 minutos na nakaligad ang korpyo. Amat-amat na kamo, kadto sa mga merkado, Burgos, Libertad, Central Market, kag mga palapala, para magbakaw pala mahawon karon nga aga. Ako ya anibersaryo sang Aksyon Radio, pero kumplito na ko to sa balaya, malaswa ako dugay-dugay. Pagkatapos ng programa ko alas 7, laswa tayo ka namin ilaswaya kung ikaw gagaluto bla, nga pagbakit mo gaaso-aso pa, gabulo berde pa mga utan, bakampyon ang iya sinisabaw. Basta kumplito lang, may takway ka, may tugabang ka, kalabasa, talong, okra, kapayas, barguso, kulo kumplito lang ang laswa porte kanamit. Bakla mo na o gabalingon nga ibutang isakot mo siya para may sabor-sabor pagid. Hindi gani mga green shell bla ni. Among ibutang mo para mag-remis pagid sa bawya. Pagkatapos may pamalhan ka nga lubo-lubo. Dumanggaranon ka na portes pagganamit. Ang ga-serve si mo, ga-short sleep o gwapo-sod, ayos na ang kaagahon mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Roll call kita makadali kay Cory Bidaha dira sa Quiet. Good morning. Oy, alas 11 pa lang sang gabi dito sa ila sa pungsod sang Arabo. Si Ronnie Gordon, happy anniversary ko no. Happy birthday ko no sa Aksyon Radio. Salamat gid. Mayong aga si Jinky Di Alagdon, kay Mr. Biboy Villasor ko no, kay Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Season, Bia Jonathan, kagtanan nga pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Happy 52nd anniversary, Aksyon Radio. Salamat gid. Kay John Simon Mansalon, good morning man, ga monitor sa Qatar. Dira man kay MJ Candido Heldore, happy anniversary Aksyon Radio. Salamat gid, naga-monitor siya sa Barangay Sumag. Kay Martin Aliling, good morning man, bao si Chi ho, happy anniversary ko no. Salamat gid. Kay Star Mayo, bao hello, good afternoon dira sa Minnesota. Sige. Morning diri sa amon sang Martes. Star Mayo, good morning. Sige. Happy 52nd anniversary. Alin kay Martin Aliling. Sige. Ariglado, morning lang. Dira kay Maria Luisa Santillan Haliares. Happy anniversary. Salamat gid. Kay Jima Amar Morales, morning. Natamyaw man sang anibersaryo. Alin sa La Carlota City. Sige. May lang pagmonitor tagsagid. Kay Chinse Gaitan, monitor lang sa Pasig ba? Sa Pasig pa siya monitor. Kay Joel Abansinya, good morning. Naga-monitor diri sa Naik, Cavite. Taga Cavite da. Good morning lang. Kanyel Brian Baloes, happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Kay Josette Magua de los Reyes, perting tamiyuan na yo, sang anibersaryo sang Aksyon Radio. Kay Rodura
Kuya, sige, muning kuno kay Action Eden Aboso. Kay Elvira Helyogo, nagamonitor sa Charito Heights. Okay. Tamaya Bat 74 sa Bacolod City High School. Sige, kay Karen Enrile, happy 52nd anniversary. Kay Ibon Boucher sang Germany. Ibon, good morning lang. Kay Diloterio Acosta Gare, good morning man. May lang pag-monitor si Star Mayo. Thank you, Gikuno. Kay Jinky Di Alagdon. Kay Rot Antiquinia, good morning man. Dira kay Kore Bidaha. Kay Dilia Liabe, dira sa Charito Heights, Barangay Granada. Good morning man. May lang pag-monitor. Bisan paano, inupdanay lang kita tagsagid kaaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang ako niya, ginapagabay ko, kamo bakal, kamo sa ila produkto. Kaya mabakal sa Life Extension Clinic, ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani gina-rekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase ina. Kaysa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton lawas. Kag ginaproteksyonan kita sa anuman nga pamalatian nga mahimo pa magtapik sa aton lawas. Life Extension Vitamin D3. Mabakal naton sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Ang Western Visayas maka-eksperyensya gihapon sa magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nasidlangan pakadto da bagatnan, nasidlangan ang mabatyagan sa Visayas. Mahinay tubtob kasarangan ang pagbalod sa kadagatan. Ang low pressure area nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility sining simana, amo ini ang nagdala sang pag-ulan dito sa norte nga bahin sang Luzon. Suno sa pag-asa, ang weather disturbance nasiplatan ini sa 155 kilometro dito sa Tugigaraw, Cagayan. Pero masyado kagamay nga magadevelop ini siya sa isa kabagyo posible, matunaw ini siya sa sulod sang 24 oras. Ang Cagayan Valley kag ang Cordillera may magalumon nga panahon, lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Kay Erlinda Planas da, Gosipi Arnido, kay Aisa Diases, kay Nimisha Roques, si Alex Muntisaw, kag Noel Amar, ara sila. Good morning ko no. Sa pamilya Ramirez, sa Barangay Granada, Alangilan, kag pamilya Chungko, sang Greensville. Good morning ling ni Alex Muntisa. Morning ko no sa mga abyan man ni Noel Amar, at katulad sa ginandan ang iya grupo, kaday Banisa Mayo, Jinky Di Alagdon, Milili Uligo, Alex Muntisa, June Season, kag Bia Jonathan, kag Dinis Roma. Okay na. Kay Teresa Loksin, good morning man sa Salwa, Kuwait, nagamonitor sa pungsod sang Arabo. Good morning da. May lang nga pag-upod-upod sa itong tagsagid kakagahon. Kay Jorge Maranyon, good morning man. Sige, happy anniversary sa Aksyon Radio. Thank you, Gid. Si Judge Snap Diamantiga, bugtaw na ni siya. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ang LTO. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Bas Dr. Raul Alibuga, galadlad nga nada sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada sa Merkado sa Zumag, good morning. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Horilla, gabugtaw na ni, karon nga kaagahon. Morning na sa inyo, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Standby, balikan ko kamo pagkatapos ni. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kamustang COVID? Naglabot na sa 94,429 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas patapos na dugangan sa 515. Nadugangan ang Iloilo, probinsya sa Iloilo, 173 kabag-o nga kaso. Aklan, 133, Iloilo City, 81, Negros Occidental, 67, Bacolod City, 46. Oy, ang Antique, 11 lang. Ang Guimaras, 3. Kapis gani, isa lang eh. Samtang, 584 ang recovery nga nagdala sa kabilugan nga 81,103 kag 18 ang bag-o nga napatay sa kabilugan 2,175. Ang Western Visayas may 11,038 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Busingon na sige-sige pa ya. Wala untat, may masaka, may manubo. Ang tanan nga variant nakasulod na dire sa aton sa siyudad sang Bacolod, Portino. Ang tanan nga region kuno sa Pilipinas ginsudlan na sang Delta. Isa lang ka lugar ang wala masudlan ang Caraga. Baho. Porting arangkas ang Kagaw, no? Halos tanan-tanan sinulod na. Ang Kagaw, Gadamo, nga Gadamo, wala gaiban. Porte, ano ning nagakatabo subong sa aton. Wala na sang ibanay, gadugang. Umus-os sa jutay, magdiferensya lang ang mga health protocol nga di matuman. Disgrasya, ibwal naman ang COVID-19. Plus nga gabata. Ang bata ya subong, ginatunan ko bala ining ginabakuna, applicable man sa pagbata sang iban pagid nga mga kagaw katulad sang Delta variant. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Marelax ako makadali, relax man kamudira, pero pagkatapos ang akon sini paid program, sigurado balikan ko kamo.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapyan na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ano ang pilapagid ka mga balita na sa ilo na kuno sa extraction ang COVID gali nga positive nga close contact sa isa ka Delta variant nga kaso kuno sa syudad sa Bacolod padulong sa Sumag National High School quarantine facility. Sinulod man kita sang Delta nga plastada ini. Daw makakululba no, daw hindi amo ang mga variant sa makakululba nga mga balatian do gasulod dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Paano tayo tabugon man? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na kay Florencia Villacampa sa La Union base di Anton Diaz sang Patria Village init na kunong kape. Kay Huma Lumina good morning kay Nobe Magapan sang Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto kay Richard Malayang sang Barangay Hagimit La Carlota City good morning lang. May lang nga pagmonitor kay Crisilda Balindis Iman o morning tamya kuno akon utod nila sa Maaw Cesar Balindis kag sa tanan God bless gid. Oho, naga-monitor sa Panglao Bohol. Sige, taga Panglao Bohol. Good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor. Kay Manjo Arniho, morning man. Sige. Happy birthday kuno kay Ronald Estiba sang Kansilayan, Murcia. Kay Ronald Estiba, happy birthday. Sige.
kay Rosindo Mondrial Ereliana. Good morning man. Happy 52nd anniversary ko no sa Action Radio. Salamat gid. Okay, si Noel Amar kay Angela Gayondato Castillo. Sige, salamat gid sa pagtamyaw morning ko no kay P. Dominga, nagamonitor dira sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Aber, relax magandali. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina. Philippine Standard Time, las 5:11 na. Nakapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's
Dire kita. Dua ka nagaedad ba, 104 anyos nga lula kuno, pinakatigula nga nagpabakuna kontra COVID-19 sa Kabangkalan. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginkabig sa nga lokal nga pangaluhan sa nga syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental bilang mga role models ining duha ka mga tigulang nga nagdesisyon sa pagpabakuna kontra COVID-19. Ini sila ang nagaedad sa nga pareho nga 104 ka tuig kag pareho man nga residente sa nga Barangay 3 Kabangkalan City. Ini sila mo Sanday, Argentina Azcona kag Esperanza Gargantiel. Sila ang ginkilala sa syudad bilang the oldest vaccinist sa Kabangkalan City. Nga nagpabakuna, nagligad nga Agosto 2. May angot sila si Mayor Pedro Zayco padayon nga nagapanawagan sa iban pa nga mga Kabangkalanons nga magpabakuna na kontra COVID-19 kag opdan sa nga pagsunod sa mga basic health protocols. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Herovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Kay Mirna David Sampatik ko Hidigaran, good morning. Kay Connie Laparan, kay Lilia Tatonda, kay Noel Amar, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Dodge Dalida, birthday ni Dodge Dalida subong. Happy birthday na Dodge. Kay Angela Liarte, good morning man. O tamay ko no ang iya sining manghod sa Sukat Paranaque. Kay Basing Gayundato, Parkon o Barbon, kag Subuman kay Ilse Gayundato sa South Cotabato. Si Art Tandoy Aramana, morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Kay Libby Hilugo, morning. Abaw apoya tamay ako no si Kulit Biswina sang Charito Heights, Barangay Granada. Sige. Si Erwin Di Catoria Gonzales, gamonitorman sa Barangay Maaw. Kay Elvira Hilugo. Sige, nagatamyaw siya sa iya sining apo tagsagid kaagaga monitorman dire sa Aksyon Radio. Kay Daday Ilado da, good morning man. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Uy, ang Santon Plus Herbal Capsule gamitan ninyo ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Aber, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton yung resulta sang Small Town Lottery First Draw. 37-1. Una nga bula, 37 kag 1. Second draw, 16-13. Ikaduha nga bula, resulta, 16 kag 13. Third draw, 34-3. Ikatatlo nga bula, resulta, 34 kag 3. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 91,940,314. Kombinasyon in any order. 28, 30, 6, 32, 23, 3. Resulta 655, 28, 30, 6, 32, 23, kag 3. Sa ilo kita, 645 ang jackpot 20,285,343. Kombinasyon in any order 37, 13, 8, 10, 41, 3. Resulta sang 645, 37, 13, 8, 10, 41 kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Erwin Di Catoria Gonzales sa Maaw, good morning. Dira kay Ros Villaluna, kay Berter Minyada Lisa Santa Kuling, good morning man. Kay Jamel Florindo, naga-monitor siya. Maayo lang nga pag-monitor, tagsagid kakagahon. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Kung monitor sila, may mani kay bisan paano, nag-upod-upod sila sa ato na, tagsagid kakaagahon. Bertlin Ann Santa Ana Dayanan. Oh, sige. Reglado. Sa gina, ang inyong ngalan, di kisa gina siding ko lang mo, para bisan paano, mahimutaran tait mayad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban... Kot ako, may asma ka mo, wala untat. Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Diri kita, 13 ka pamilya na apektuhan sang sunog sa Barangay Alihis Temporaryo, nagatiner sa ila mga himata. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Banal Action Fred, ginpahayag ni DSSD Head Pasitatero nga temporaryo nga nagapuyo sa ila mga himata ang 13 ka mga pamilya nga nasunugan dira sa may Purok San Jose Paho, Barangay Alihis, siyudad sa Bacolod, tinalikdan nga Domingo nga adlaw. Ginpahayag ni Tero nga nagkanyag ang barangay kag ang siyudad nga temporaryo ang mga ini nga magtener sa gym nga magaserbe nga evacuation center, pero nagdesisyon ang mga biktima nga temporaryo nga mag-istar sa ila mga himata. Sa inisyal na datos ni Terra Action Fred kay natipon man sang social workers sang DSSD, 13 ka mga balay na sunog, lakip na diri ang 3 ka mga sharers. Ang syudad ay naghatag na sang inisyal nga food assistance samtang gina-finalize sa karon ang mga datos kag dokumento nga kinahanglanon para naman sa bulig pinansyal. Kun madumduman Action Fred, ang kalayo nag-umpisa sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Marilyn Encarquez nga natabuan nga wala sa lugar sa natabong insidente. Ang sunog ang nagresulta sa halit nagabalor 10,000 pesos. Sa mga neighbors nila and the families man, kay hindi sila to sa gym, kay tanay ko, anamon sila sang tent, bala, temporary tent. Oo, galing kay ambay sang social worker naman, tapos hindi na lang man kay day off to stay sa relative. Dapat yan si DSSD Head Pasitatero. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, malgosog. Ang City Government Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Aber, balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubo.
binalbalanay sang mga korupsyon, wala kagtuo, wala pa man mapamatudan. Pero grabe bilib ko, siyado kalapit kayo kay Presidente Rodrigo Duterte. Daw hindi kaya yawan mo si Presidente Rodrigo Duterte nga magkapyot kay Duque Forte, no? Ikatatlo na ning kagayunan marisana, hindi pagbatunon sang presidente. Anong ara kay Duque? Dako nga questionable. Sige, kay Dines Nuestro good morning, kay Aida Alunan, kay Marciano Bugaay, si Imbong Jocampo ho ari siya, kay Milchurita Ferrer, kay Florencia Villacampa sa Singkang Airport, dira kay Ria Don Fernandez Villacampa kuno good morning,
kay Martin Aliling, si Edilaos kag sinanay sa Bilga Monitor sa Victorias, kay Teresita Quinto sang La Granja La Carlota, si Angelita Himarino Bugaay sang Tangob, good morning, kay Junalyn Sagilon, kay Francine Natalie Bautista, kay Kyle Bridget Prado, nagamonitor man kay Mila Milyara Sapol, kay Chopilo Espanola Jr., sang Tagda Sontre Hinigaran, kay Raymond Ligaspi Pinida, good morning man, kay Donald Kabasag, may lang nga pag monitor tagsagid kaaga, kay Teresita Orita Kahuraw, good morning man, kay Margie Siba Bilo, may lang nga pag monitora, kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man, kay Melvin Solidarios Abdo, morning. Mabalik ako pagkatapos ini.
34 anyos ka lalaki ginsilbihan sang mandamiento de aresto kag nakuhaan 17,000 nga balor sang ginasospitsuhan siyabo sa siyudad sang Escalante. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May aga-aksyon na Fred Akop diring isa ka 34 anyos nga lalaki matapos serbihan sang search warrant dira sa may sitio Busay, Barangay Old Poblacion, siyudad sang Escalante. Tinalikdan nga aga ang suspitsado ginkilala diri sa kay Axel Lubaton, soltero, kay nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Action Fred. Ginpangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi, ang hepe sang Escalante PNP, upod man diri ang Philippine Drug Enforcement Agency ang pagserbe sang search warrant sa di nakuha diri sa puder sang suspitsado ang 2.5 gramo sa ginapatihan siyabo nga may ara sang market value nga ginabulbanta 17,000 pesos. Lakip na diri ang gunting, mga improvised tutor kag subong man ang bamboo stika kag iban pa nga drug paraphernalia sa Action Fred. Ang suspitsado karon preso na sa custodial facility sang Escalante PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden report. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46 sa kapihanda sa karnihan sa Isabela. Morning na kay Bombay Jeep ba monitor kuno sila dira sa karnihan sa Isabela. Kay Jerome Lipana, good morning. Si Elizabeth Malakagamala rasya. Thank you, Gid. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nai, sa anong kalintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Action Fred naglambot sa 40,800 pesos na balor sa Ginasuspectson Cebu ang nagkuha ng kapulisan sa bypass operation. Ngayon patigayan sa Police Station 6 sa Purok, Kawayanan, Barangay 28, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpanan ng kilala kay Juani Villalba, 49 edad, kag Edison Binal, 49, tanan residente sa Barangay 27 sa among syudad. Nagkuha Sanday Villalba kag Binal ang 11 tanan kay Heat transparent plastic sachet sa Ginasuspectson Cebu kag iban pang drug para Sernalias. Ang duha ang priso karon sa custodial facilities ng Police Station 6 kag mga tubang sang kaso nga paghupot kag pagtuligya sang iligal na droga. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:53. Kay Rosila Siridon sang Qatar. Morning ko no as pamilya Siridon. Kay Ray Barayuga sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Wilfredo Siapok, good morning man sa Antipolo, Rizal. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred.
Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,